This news is brought to you by. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginbuylugan sang Iloilo City Government ang selebrasyon sang 2022 National Scouting Month. Inang patigan kadungan sang flag raising ceremony sang Iloilo City Hall. Iningway katuyuan nga i-promote ang development sa mga kabataan agud nga mangin responsable nga mga citizens sang pungsod. Gingawaran man sang Outstanding Scout Leader Certificate si Iloilo City Mayor Jerry Treñas kag nanumpa sang iya commitment bilang member sang Confessor Council Area 6 Scouting Coordinating Committee. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabanderang Alex Escalante. Nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera